Pito kadugang nga Delta variant case na detect sa syudad sang Iloilo. Kaso sang COVID-19 sa syudad, padayon yung nagataas. Healthcare utilization rate nagapabilin sa high risk. Si Ashley Liza nakatutok. Dugang nga pito ka Delta variant cases ang na-detect sa syudad sang Iloilo. Suno sa City COVID Task Force, lunsay recovered na ang mga nasambit nga kaso. Aton nga seso nagakandak na subong sang backtracking, no? But siningon nagakontact trace kita liwat sa aton nga mga patient. Kag gina-isolate naton subong ang aton nga mga patient kag ang iyang mga close contact and i-subject for swabbing liwat, no? Padayon ang pagsakas ang COVID cases base sa data nga gipagwas ng syudad sa unang nga 13 ka adlaw sang Setyembre naglabot na sa 1,994 COVID cases ang nalista. 104% nga mataas kumpara sa pareho nga inadlaw sang nagligid nga bulan. High risk sa gihapon ang syudad kung basehan ang mga bago nga kaso nga ma-record. Duga nga 21 ka mga barangay ang ginpaidalom sa granular lockdown umpisa kahapon tubtob sa Huwebes. Ginalaki pa nini sa mga porsyon sang East Timawa, Boulevard kag San Juan sa Molo, San Jose kag Mohon sa Arevalo, Dungon A, Fajardo, San Isidro, Our Lady of Lourdes, San Roque, Tagbak, Quintin Salas, Balabago kag Kamalig sa Haro, Hibaw-an, Mandurriao, Nabitasan kag Kaingin Lapas, San Felix kag San Agustin. Pamunis lang ang mga barangay kung may nakita sa COVID team nga may ara sang pagkasigi-sigi nga gagwa ng mga positive case sa ilang area. So ang ginobra naton, granular lockdown naton sila. Sa pagdamo sa mga nagakatapikan sang virus, nagapabilin man nga high risk ang healthcare utilization rate sa syudad, ngayara na sa 78.13%. Suno kay Kunlu, may pila na ka mga ospital sa syudad nga temporaryo anay nga naguntat sa pagbaton sa mga pasyente, kasunod man sa pagpositibo sang ilang mga healthcare worker. Upod kay Romel Porquilla, Ashley Liza, 1 Western Visayas.